Pero siling sang aton gobernador sang probinsya, magapabilin sa MGCQ ang aton probinsya. I don't know ang syudad sang Bacolod. Bala magapabilin gihapon sa MGCQ o basi kung magsaka-saka balik sa GCQ. Amo ng aton mga balantayan nga mga development kag balita sa katapusan nga petsa kag katapusan nga adlaw sa bulan sang Hunyo. Ang inyo palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa atong silingan news team. Sa liwat nila sila nga pagsaliyada sa pagdulong sang pinakaulihi labas nga mga balita. Balita nga inyo mabasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una, mabatian diri sa pagpangalagad inyo palatuntunan. Opdal magkita sa aton sila mga technical partner diri sa Studio A, sa Master Control Technical Side Broadcast Engineer Henry S. Polgar. Opo diri sa aton nga IT expert, Sir Elray Dutilios. Dito sa Transmitter Control Tower, Barangay Talok, Siyudad sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinahanglan ang inyo sinalagad, talos lang ako diri temporaryo sa iya trono, nag-recharge si Loverboy. Nagtipon lang puwersaya. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Opdi ninyo ako sa labilin 58 minutos. Kapag pangalagad inyo para tunturan action report, afternoon edition, Lunes nga presentation. Uy na, no, mga development ka mga balita sa palibot-libot, sa aton probinsya, sa aton Bacolod, bilog nga Western Visayas, uy, nagsaka, sang 35 ka mga persona ang Western Visayas COVID-19 ang paghahambalan. Uy, nagdugang kita sang bali 35 bag-o ni nga kaso sa bilog nga Western Visayas. Do nag-amat-amat saka ang hilanat sa aton bilog nga Western Visayas. Ginawa na ka kipi-kipi, ginawa na ka monitor sa aton nga probinsya, sa aton nga Bacolod ang mga kaso diri nga nagakatabo, pero hindi gid mapunggan, hindi gid malikawan. Nagasaka lang nga nagasaka ang mga biktima kaso sang COVID-19 sa bilog nga Western Visayas. Isa ka kaso nagdugang sa Kalibo Aklan. Sa Iloilo Province, 20 ka kaso ang nagdugang. Isa ang sa Kalinog, taga Negros Oriental. Isa man ka kaso sa COVID-19 sa Banwa San Carles. 13 ka kaso nagdugang sa Banwa San Alimujan. Uy! 13 itong ilang nagdugang, oh. Mga frontliners, LSI, OFW, sakit ba? Ang Banwa sang Alimujan, probinsya sang Iloilo, ginpagpayo sila siling alkalde nga ibalik sa ECQ. Ang Banwa sang Santa Barbara, Iloilo, naka-record man sa 4 ka kaso panibago. Ginsabat sa Banwa sang Dumangas, Iloilo, 1 ka kaso. Sa Iloilo City, 7 gid ka kaso ang nagdugang. Taga South Cotabato kag 1 ka kaso naka-record sa Guimaras. Ang sa Iloilo ni bala, mapati ka mo, 2 ka mga medical doctors sang St. Paul's Hospital sa Iloilo, uy, nagpositibo tana sa COVID-19. Ay panibago man nga 5 nga nagdugang sa probinsya sang Negros Occidental. 1 taga Sagay City, 1 taga Murcia, 1 taga Binalbagan, 1 taga Inobaan, kag 1
taga Banwasang Valladolid. Kadamuan sa mga nagpositibo ang locally stranded individual o kon LSI kag mga repatriated blani nga mga overseas Filipino o kon ginatawag nila nga ROF. Yan muna ang pinaka-latest nga nakuha naton sa datos ng Department of Health diri sa aton Western Visayas. Grabe man, no? Nagasaka ang aton nga hilanat kahururbaan. Diri sa aton sa syudad sang Bacolod may tuhaw nga isa ka kaso. Ara gid sa akon barangay, ang barangay Pahanukoy. Tutukan tada karon sa aton sini nga pagpangalagad kay ang ining taga barangay Pahanukoy nga nagpositibo sa COVID-19. Natiktikani sang aton nga mga aktibo kag mapisan nga mga BHERTS sang barangay Pahanukoy. Kung hindi siya kapisan kag maidid nga pagbantay sang BHERTS sang barangay Pahanukoy, basi baw pura palayo lang. Actually si Manny siya, inter-island blaning barko ginasakyan niya. Nagpauli sang June 16, pagi sa barko nga iyagin sakyan, parang ko sa mga salakyan pa, nag-ride on lang sabla. Uy, gipaswab test, nakatapos ka nakapauli, uy, nagpositibo. Ara subong, duha ka mga puloy-an dira sa Purok NHA Village 1 ang gin-lockdown sa aton barangay kapitan Yolanda Bibing Noble. Ginpabantayan gid ang nangin positibo dira sa barangay Pahanukoy. Ang importante kay hindi iya mahalitan ang iya kaugalingon nga pamilya, amo man ang iya sinikaingod nga mga puloy-an. Ang importante di insindihon ta, ang importante di sa tanan nga mga PUMs palihog lang kooperar kamo sa aton nga barangay official. Kay kung hindi kamo magkooperar, mapilitan kami na kamo ipaidalom sa quarantine. Baw palihog lang. Ang importante insindihanay, ang importante diri kooperasyon sang tagsa-tagsa kay wala pa sang vaccine nga na-discoveryhan tub-tub karon nga maka tap na sining wala untat nga paglaptas ang COVID-19. Dapat nyo insindihon, dapat ang inyo kooperasyon para nga mapunggan ta, or if not, mapahagan-hagan ta ining paglaptas ang COVID-19. Kita mo sa alimod dyan, banwa kalimod dyan, isa lang kasaltada, 3 sigidayon ang nagpositibo sa ila. Yung aton dirihingyo dira sa aton nga Kasimaryo sa barangay Pahanukoy sa mga pamilya ya insindihon tagid. Hindi talang pag lantawon ang aton kaugalingon kundi pangkabilugan. Ikayong lawas di ang aton gina lantaw. Hindi ta makita ini si COVID-19 kung hindi kita maghalong, na kung hindi kita magsunod sa patakaran sa aton gobyerno, kita sa gihapon ang basakripisyo worst. Pati pamilya ta dalasagid kung hindi kita magtuman sang mga patakaran nga ginapangabay kaginaayo sa aton. Amo nang pinaka-importante gid sa tanan. Kay base sa record pinakaulihi nga datos ang Department of Health as of 4 p.m. June 29,
bilog nga Pilipinas, nakarecord na kita sang 36,438 ka mga kaso sang COVID-19. 9,956 ang nakarecover kag nakarecord kita sang 1,255 ka mga kaso biktima nagkalabatay sa COVID-19. Sa tutuod lang, ang problema ta ari sa mga LSI, locally stranded individuals, nga nagapulo panago, nagaulo iskapo para lang baka pauli sa lugar nila. Pero sa likod sina, wala sila nagalantaw kung ano ang mangin epekto sa ila pamilya kung sila makapauli kag kung nangin positibo sa COVID-19. Amo nang takos kag dumdumon tagid. Lantawon taya ang pamilyata, okay na kung ikaw lang yung isa maigo sa COVID-19, hindi lang ang bilog mo nga pamilya, worse, kay base pati kasilingan mo, malatnan man sa imo gindala nga COVID-19. Amo nang panawagan ni Barangay Kapitan Yolanda Bibing Roble sa aton pumuluyong pahanukoy nun, kooperasyon, kag pag-insindi. Salamat sa mga BHERTS naton, nga mga very active, kag mayo ang paniktik. Way problema kay ang aton nga barangay magabulig suporta sa mga pulo pagkaon da sa aton nga nangin positibo sa COVID-19. Don't worry, ara kami nga mga barangay official magbulig sa imo da. Ang importante, tumana lang ang ginahamba ni Kapitan Bibing Noble kay para inataran sa aton nga mga pahanukoy nun. Nakatutok na nga aton sila nga Patrol 2, aton sila nga Crosswind Patrol. Nano yung mga bulo balita, kabantayan yung dugay report kika sa aton sila nga mga Patrol Unit Reporters. Bantayan ang balita sa Kapitolyo Provincial, dugay-dugay. Pinakaulihin nga mga balita, update sa COVID-19, kumayara, dalolina ni Akson Artay Hupon. Sa City Hall, bantayan man ang balita ni Akson Dale Salazar. Himata sa napatay nga SAP beneficiary, pwedeng magbaton sang ayuda para sa second tranche. Suno sa DSSD. Mayo man. Ano yung mga bulo balita sa nasyonal? Dalagko nga mga balita. Deputy Chief Implementer Vince Dizon nagpahayag pagpasaka sa kaso o pagsaka sang kaso sa COVID-19 sa Central Visayas kag pag-improve sang testing capacity sa pungsod duha ka rason nga nag-apekto sa findings sang World Health Organization. Sa pinakabahin, LTFRB nagpromesa nga wala sang saka sa pilitihan sa pagbalik sa mga public transport. Kaso nga violence to summon ginapabasura sang kampo ni Senator De Lima sa Quezon City Court. Sa pinakabahin, pag-isyo sang student driver's permit suspendido umpisa sa Hulyo. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 5:14 na. I-check na nga ito sila nga Patrol 2. Ang ito sila nga Crosswind Patrol. Understand, aras sa bundira na katutok si Aksyon John Diaz sa Purok NHA Village 1. Sakop sa Barangay Panukoy. Ini nagpositibo sa COVID-19. I understand, nalabot niya si Barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble. Naramon Kapitan dira sa Barangay Pahanukoy. Anong sitwasyon dira kay may nagabantay dira katanod. To make sure nga hindi lang anay magwa ka maglagaw-lagaw, ini nagpositibo sa COVID-19. Amon ang pinaka-importante, kooperasyon lang gid kapag pag-inchinde sang mga pamilya sining nagpositibo sa COVID-19.
Yaring report live from where the action. John Diaz sa patrol. John, may hapon, please kabihin. Mayang hapon aksyon, Eric, medyo magulugal umo naman ang aton nga panahon, sinigid lamang hapon. Oo. Pero ang patol, nagapabilin live kita, na-report din mismo sa may purok NHA 1 o kung na NHA Village 1, Barangay Panokoy, Surad siyang Bacolod. Malapit diri, hindi isa balay mismo, malapit lamang diri sa Puluyan. Siling isa ka 29 anyos nga lalaki nga nagpositibo sa COVID-19 aksyon, Eric. Actually, diri sa lugar, ang balay abi ara lamang sa kilid sang dalan. Okay. Ang Puluyan nakabutang na gid man tarpaulin, may tarpaulin na gid nakabutang Oo. nga gina-quarantine siya, isa ka person under monitoring o kung TUM amo nang karatula abi no sa park nga ginpamtang sa gate sang ila nga Puluyan. So ini siya ang may monitoring na nga daan, ginabantayan hugot sang barangay, kaya according gani kay Barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble, nga ining persona sang nagabot din siya sa Hunyo 16, diri sa may barangay, kay tidang diretso ini sa puli, gilayon na nga bantayan hugot sang mga barangay tanod nga naka-assign diri. Okay. Actually, by 5 p.m., pag-abot naton sining hapon, Oo. tempo nga end na sang shift sang mga barangay tanod, ginagabantay sa gwa sang ilang Puluyan. Okay. So, ang baldo ni Kagawad Peter Maymay Noble, ang in charge sang, amon of course, ang deployment sang tanod, bago lang kita katawag sa action, Eric, nga pakadto pa lang ang magabulos naman sa tanod, dali nga naka-assign. Klaroon lang, ari lang sila sa gwa nagabantay, no? Wala sa gwa, sa sulod sang gate, aning mga tanod, kay ang ginaubran nila, kung may mga kinanglano na abi ining mga miyembro sang pamilya sa sulod sang Puluyan, sila na ang nagadulong, sila nag-abutang sa sulod sang gate, action, Eric, para wala contact, gate nga close, no? Ano yung maling background ring natabo? Ining COVID-19 na positive, isa sa ka-29 anyos nga lalaki, nagatrabaho bilang seaman. Amo to kinang Balmok Cirque Inter-Island, ini siya, diri sa Pungsod, Pilipinas. According sa data ni Barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble, nga nag-abot ining 29 anyos nga lalaki sa Hunyo 16 sang aga. Naibaluan gila yon sang katapo sang Barangay Health Emergency Response Team o kung mga miyembro sang BHERT sang Barangay Panokoy nga arada sa galing nagdiretso inimbento na biyan yung nga lalaki sila Puluyan. That is why nga gila hindi padulungan sang barangay kagindala ini siya sa isa ka quarantine facility sang hapon sang Hunyo 16 kagintay dalom sa swab test. Nagabot ang resulta kagabi, and then kagabi man na-inform si Kapitan Bibing Noble. Ang natabo rin pagpauli action, Eric, matubalo kayo na doon nag-hit silang sa bala, doon nag-ride on lang inisa, halin inisa sa may probinsya sang Cebu. Timing ang barko sa ilang kompanya, ang ruta yung sini, kadto or may dungka diri sa area sang sudad sang Bacolod sa may Bredco Port. Di ko mo siguro kilala yabla ang mga personnel sang barko nag-upod ini, nagsakay ini sa nagpauli sa may Bacolod 16 sang aga, nagdiretso sa Ilabalay. Sa diri sila balay action, Eric, may apat di sa kamakopdanan, lakip ang iya nga mga ginikanan. So all in all, 5 na din sila kabilog. Ang Ilabalay story nga kluyan, and amo pangamal ni Kapitan Noble dahil sa nagdiretso. So sa ginkuhan sa swab test sa Hunyo 16 sa isang barangay sa quarantine facility, nag-ayo ini siya nga magpaidalom lang sa ginatawag nga home quarantine. But sa ringon, dala sa balik, no? Sila naman yung Puluyan, diri sa area sang Barangay Panokoy. Nagtiner ini siya, o masugdan sa sang barangay, nga magpaidalom sa home quarantine, ini matapos lamang nga nag-conduct sang inspection ang barangay mismo, kagidlantaw kung conducive. Magsiling ka conducive, kung pwede, gidban bala, kag may enough na space, nga makapaidalom sa home quarantine ining persona.
So sa kitan sa barangay nga pwede ginismo man nga magkapaydalom sa quarantine. Ang ginimo nila action direct is ginpasugtan nila. Ang motong dala nila balik diri sa may ilapurian ini nagsikibo nga 20 anyos nga lalaki. Nagatinere ni siya sa mismo ang kwarto, sa paligtan sa ibang yung pembro sa pamilya, ara lang naman da sa kuro, kag-according sa monitoring sa BHERT sa barangay, wala gini siya nakagwa dira, wala siya nakahalubilo sa iban, yan according kay barangay kapitan Yolanda Bibing Noble, wala dapat kakulbaan. Kay since nagong quarantine dahil sila, bro sa pamilya nila wala man kuno naglapas sa pila ka mag-quarantine protocol nga ginapatuman mismo sa barangay. So ang natabo galing dire kaysa nagpahuli ini sa sang June 16 may nagsugat din si Isaiah. Ang nagsugat I think tutupad balaya lang man nga lalaki. So natabo dire, duwagid ka mga balay ang gin-sealed off o kung gintay dalom sa lockdown diri sa barangay Panokoy Action Direct. Sa kapulian, may duwa ka mga persona nga nagatiner. So all in all, 7 tanan ka mga persona ini nga apektado sa gintay dalom o kagipatigayon nga lockdown diri mismo sa area sa barangay Panokoy sunod sang Bacolod. So muna ganyan, balik Kapitan Bibing Noble, kaya ikaw lang taon na to, naglapas kasi action direct sa protocol o kung proseso, para sa pagpauli sa mga local individual. Kaya tayo makabig ka ni sa LSI mo, kay halin siya sa trabaho, and then nagpauli lang dari sa may syudad sang Bacolod. Supposedly dapat may coordination sa city, diretso quarantine facility, and then itay dalom ikaw sa swab test, considering halin ikaw sa high-risk area, galing kay tining iya, nagdiretso sa pulis na lugar, nga wala coordinate sa syudad. Mismo lamang ang BHERT lang yun, ang nakabalo, actually, kag kung wala, tugay nakabalong BHERT, sa Jagid is Lasa, basi napawalaan lang ini. Gani? Ang problema, basi blakon din na nagkaradto, may lang kay na-monitor din sa barangay, ang ambal ni Kapitan Bibing Noble, tiktogin ako na batihan ang ambal nga hindi niya lango-lango ang sitwasyon. So dapat hindi ni paglango-languhon nga magpinagusto lang yan lusot nga kung hindi madakpan ti lusot tinodo pa rin na nablang tinabalan ka sa tuong atalinga lapos sa wala para do wala lang dayon. Kaya ambal ni Kapitan Dre sa mga pumuluyo hindi nyo paglango-languhonin kaya hindi nilango-lango action direct, no? Pero ang balmasang barangay, i-provide nila ang mga pagkaon, kinanglanon sa pamilya, basta ma-coordinate lang sila via phone. Dikina sa nga aga, ginistorya na ni Kapitan Noble ang pamilya sining nagpositibo, kagin padomdom nga dapat amuning obrahon, cooperar gid sa mga protocol, hindi gid maglapas para hindi malita ng bilog nga pumuluyo dara sa lugar. Mayo na lang nigalikin nga, mga balay din lagka-lagka, dulod-lag ko nga sementado man. Kaya kung tikit-tikit na balik Kapitan, disgas na gitani man may laki ang balay niya, do isolated man bala, nga enough man ang lugar, and then layo pa ang distansya sa iban man mismo nga mga puloy-an action direct. Sa piyak sila kambas Kapitan Bibing Noble nga may dapat kamalakaan ang pumuluyo, kahit nakaka-home quarantine ini sila, kag-according siningapon, gin-confirm ginaton kay kagawad man may Peter Noble, maliara lang na sila action dyan, gabantay dang aton nga mga tanod. Kaya nanabatyan man naton ang makabig naton do frustration ni Kapitan Bibing Noble kaya balya ang barangay wala ga kulang ang mag-provide sa mga person under monitoring. Kaya mali Kapitan action dyan, actually gata kami na sila 3 kilo sang bugas kada simana sa mga POM. Kaya para lang bilang hindi sila magpinasaway. Pero ang baladriman, nga kung may ara sila may baluan, ganing nga naglusot lang yung gulpe, hindi na pagpawala-walaan, isi-report yun sa barangay, kay para matagaan sang aksyon, kay para hindi maging problema, ilabi na ko na rin sa mga high-risk areas, action direct. Diyaring konfirmasyon ni Barangay Kapitan sang Panokoy Yolanda Bibing Noble. Anang kagabi lang ko yung inform gabi nga sa pagwa sang iyang result. Bali sa pila sila kabilog daw siya lang ni ang positive. Bali sang June 16 sa nagpuli, bali wala na siya nakaagi bala sa hindi niya grupo iya nga ginugdan. Bali upod lang na sa ila bala nga barko nga nagpuli di sa Bacolod. Okay, Kay
gasakay na siya inter-island mo. Dali lang sa Pilipinas, gali. Di may biyahe sila kaysa Cebu na siya. May biyahe ang ilang barko pa dungka diri sa Bacolod. Oo. Di dira sa nag-upod. Tapos, siyempre kay alerto nga aton wala nga hurt. Oo. Nakita na sa so na mo to nga gin ano gid siya dayon gin tap gid siya gin contact sa kung nakaagi sa quarantine facility. Oo. Di kay wala gid amo to nga pagkahapon gin padala gid nato sa namon sa quarantine facility for swabbing. Okay. Tapos gin check man namon kay nag-ano sa nga mahong quarantine lang sa ginpa-check ko ang ilang nga balay kung conducive for quarantine. Ti daw conducive gid man kay ang ila balay is up and down. Oo. Kag dito siya sa babaw ginbutang sang iya nga mama. Balik ka, wala siya nakakontakt sila balay. Wala gid siya close contact, ano man? Bali, amo lang to pag-abot siya. Oo. Pag-abot siya kay wala pa to sa na swab. Baligin check na mo ang iya gid dayon nga ano kung sino upod niya kung diin siya nagdiretso. Kay ang nami lang kay ti pagkahapon to daw na agapan siya dayon na wala pa siya blakagwa. Wala pa siya kalagaw. Oo. Na hold sa dayon kag na pa swab test. Pagka 16 gali naging swab sa din Kap. 16 sang hapon, 16 sang aga siya nagabot, 16 sang hapon ginswab gid siya. Oo. Tapos ti amo na subong ang amon nga ginhimo paghambal pala ni Doktora Hinsoli nga ara nang iya nga result. Gin seal off niya namon ang iya to nga balay. Okay. Inistorya man sila namon nga hindi gid sila anay pwede makagwa. Okay. Di cooperative man sila. Bali, ang balay lang gid nila, Kap, ang gin lockdown or gin sealed. Ang ila lang gid balay. Oo. Kag ang balay sang nang sugat sa iya. Di inayakap ang nagbalay sa nagsugat siya, Draman. Ara lang na, sa unhan lang nila dampi. So, meaning duwa lang gid kabalay. Duwa lang kabalay. Oo. Tigin istorya sila namang kagaina nga hindi gid sila pwede kagwaanay kay schedule man ang family members, schedule man ni Doc Hinsoli swabbing. Pero Kap, ang nagpositive, wala iyaging bailin sa quarantine facility, ara lang gid ang Japon. Wala, ara lang gid sa gyapon sa babaw. Okay, oo. Bali pila tanan sila Kap, ang ara sa sulod estimate mo kung hindi mo gid makuha ang exact. Exact gid bali 5 sila. Oh, okay. Ang sa piyak to nga balaya Kap sa nagsugat sa iya nga naka-lockdown. Magkasawa lang gid sila. So pito tanan ka mga individual, no? Bali 7 tanan kabilog. Ay mo nga no, nang panumdum abi sa mga taga-barangay Panokoy, amo ning first ninyo nga positive sa barangay no? Ano yung reminders Kap sa mga pumuluyo Kap? Amo na bala ang akon nga ginaayo sa mapumuluyo sang barangay Pahanokoy. Kay abi nila guro bala daw lahog-lahog lang hinigihapon na isyu. Ti gaayo gid ko sa ila, gaapila gid ko sa ila na kung sisino ang nahibaluan nyo dara nga mga bagong nag-abot sa ila nga lugar, i-inform lang dayon ang barangay kay kung nagahalong kita why gid kita sang kulbaan. No, kag sa mga PUMs bala mag-appeal gid ko sa ila nga mga PUMs kooperan kamo sa aton nga barangay. Oo. Kay kung ginaayo sa inyo nga hindi kamo anay maglagaw tungod kay gusto ta nga makontain ta ni ang virus nga hindi maglapta. Kaya kung hindi kamo ya magpati, ipapick up tagid kamo dira kag ipabutang sa quarantine facility. Oo. Kay may ibang kita wala nga kauturan nga dumdum nila bala daw ginaipita sila kay hindi pa sila pagpagwaon daw hindi nila maintindihan ang sitwasyon nga gusto man sila nga mabulikan kay number 1 ang apektado number 1 nila pamilya.
Ikaduwa ang komunidad. Di amo na nag-aapil lagi ko sa pumuluyo sa barangay Pahanukoy. Bululigan, tanitanan-tanan. Kay hindi ni namon masarangan kung kami lang sa barangay. Pero kung kita tanan-tanan nagabulig, nagaisa, madaog tagid ni. Kap, clarify ko lang, lalaki ni siya Kap, no? Lalaki, Pila edad niya Kap? 29 years old. Anong single pa siya? Single father. Okay. Pero Kap, puro ano ganyan, NHA Village 1, ano na siya man? Village 1. NHA 1. Okay. Sige. Kap, thank you. Bibing nobles ang barangay Panukoy. Oo. Kompleto na to actually may iban pag may information karibubo na to sa Philippine News and Public Affairs Program ang Aksyon sa Bacolod. Pero muna ang konfirmasyon numdom ni Kap kay ti amo na yung pinakauna nga COVID-19 positive para sa barangay Panukoy. Baliya although nga ka-home quarantine, wala sang sinuman nga iban nga nagpasaway, nagrandadi, kundi nga nagkadto nga lugar. Kambali kung may magsunod pagid, dapat ginayon report sa otoridad. Barangay, king hambal ni Kapitan Noble, hindi namon 100% monitor ang sitwasyon. Correct. May magsulod dira nga wala naka-inform sa city. Tapos sa city gani, awon ang ila nga ginakabalakan kay hindi paktan mo nga na positibo ka sa COVID-19. Yes. Kundi ka nga nga lugar. Habi mo do wala ka lang may ginabatsag katapusan gali disgrasya kaming ara git action erect, no? Ang pinagkaulitin na ito yung sitwasyon sa area mismo sang Purok NHA Village 1, Barangay Panukoy, Surad sang Bacolod. Timera ba sa mong tanod nga nagbalik na, nag-duty? Yes, action erect, no? Kay ti, ano ni 24/7 ang bantayanay eh. Correct. Bawal, hindi mo pwede, ang balik kapitan, hindi pwedeng likat-likatan mo lang ba na? Kay kadelikado sa sitwasyon eh. Yes. Kung nagambal na gidman ang pamilya nga magkooperar sila, so paniguro na lang ni isang barangay, dapat ara gid action direct kag nagabantay man mismo ay makitbalan nila ng sitwasyon diri. Kay ti hindi nilong langaw pamalatian iniwong COVID-19 nga pamalatian ini mga kakson. Makon mo naglusot lang to sa ko way ganito na nakitaan ka be hurt. Gani? Discuss siya kita. Tamak mo lang nga halit niya sa imo pag-abot di nga way ka nag-coordinate, way ka lang nagpabalo kung wala na monitor sang BHERTS. Way mabalaan nga nagpauli ka ng rehalin sa Cebu. Ani amo nambal ni Kapitan diri, no? Walang kay ti, ambal ang chismis kuno do mayo man ning mong. Sa mo ning tanion ti malaki ang BHERTS bla. Nakaibalo gila yon. Sa pagkapon diretso sila kay balik pa ko na agapan. Possible kung di naman nakadto pareho sa iban nga mga LSI nga nagpasaway sa iban nga mga lugar action direct, no? Wala naging wala na ba discovery yan? Basi kung naglagaw-lagaw pa na, nagbulo basket pa na, kung ano, bla, muna bla? Ani man, ang pinakaulit na itong institusyon, live report mismo, kikan diri sa lugar, Action Erika. Hindi nga balita kinadurong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee sa bunga panahon. Medyo manahinay ang panahon kanabanan sa aton, may ligid man maginom sang kape, aga, ug tokon kape. Pang gini mag-aksyon tempano, panagape para nasang mainit ka kape. Pero kung kape ang pagkabala ng imnon Dr. Alfred's Green Coffee, napaks ang antioxidant, gikan naman sa mangosteen. Green coffee beans, may essential vitamins, kag mga minerales, nagapabilin sa ato naman nga panit nga glowing, kag of course mataas ang ato naman nga energy, nagapa-uptick pa sa ato naman nga memorya. Dr. Alfred's Green Coffee, wala sang additives, wala sang preservatives, halal certified, kag certified organic, kag natural coffee sa merkado. Dr. Alfred's Green Coffee. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action Zonti, aso na sa Action, sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat kinaksyon John Diaz sa live report from where the action. Dara sa Purok NHA 1, Barangay Panukoy. Ining isa dara ka residente naton nga nag-positibo sa COVID-19. Again, i-remind naton liwat ang aton nga mga pumuluyong Pahanukoy non, dapat mangin vigilante kita. Bantayan ta ang aton palibot. Kung may ara ka mo dira na monitor nga nag-abot ga sa pananaw ninyo, bag-uhanon, palihog, pahibalo ka mo dayon sa aton nga mga barangay official kay Kapitan Bibing Noble, sa aton nga mga BHERTS, pabalogid ka mo nga amo ni may nag-abot di nga tawo
halin sa amo ni nga lugar para nga mamonitor ta kag mapaidalom ta sa medical examination. Pasalamat kita dira sa pamilya sang sining 29 anyos nga nangin positibo sa COVID-19 kay very cooperative man sila sa aton nga mga barangay official. Kay Kapitan Bibing, ang importante nga insindihan na ilang ta, sundon ta lang ano man ang ginamando sa aton sa aton barangay official kaina tanan para sa aton. Tanan. Amo na sila ni Kapitan Bibing Noble nga basta gani may magkadto sa lugar nyo nga daw baguhanon, habalugid ka mo. Kay hindi tanan nga oras, hindi tanan nga adlaw, mabantayan sa atong BHERTS. Pero paagi sa bulig ninyo nga pumuluyo, mapalabot nyo mga information, much better. Hindi tayo paghulaton pa nga, nakapanglato na siya, antes ka mo mag-report sa aton nga barangay official sa panukoy sa aton nga mga BHERTS. Pag-abot insigida, report na yon sa barangay para mamonitor ta, para mapagatuan ta sa aton nga mga BHERTS. Say mana sa 61 ka barangay sa Bacolod Kung may magkadto na sa inyo, nga para sa inyo paranawan daw baguanon, report na yon. Kasi tungtod lang sa parangkana yung istorya, hindi ba na malipod sa inyo ang nagadala diri sa atom sang COVID-19 ining mga LSI. Ang aton nga mga OFW. Muna gani nga daw, ginatakaliog permi ang syudad, kang probinsya, pagpauli na sa aton nga mga LSI kay siyado kadelikado. More information, more update, sa barangay Panukoy, sining isa dara ka persona nga nagpositibo, tutok lang sa action firing line, dugay-dugay. With action, Brian Morden kaina ginatutukan sa aton sining news team dira sa barangay Panukoy. Action Radio Philippines na para 5:37 na. Baw naglanog ang Action Radio sa talipapasang kuano sang Bangga LCC. Baw salamat gid sa talipapa dira sang Bangga LCC sa mga nagabaligya dira. Salamat gid sa inyo pag-tune in Action Radio Bacolod. Mga talipapa kami na sa area dabla sang Tangob sa may Bangga LCC dabla. Tatlo gid kuno kabaligyaan daw kubay ang radyo nila, Action Radio tanan. Ay, puwerte salamat kita. Salamat dira sa talipapasang Bangga LCC Tangob. Kaya monitor gid sila sa Action Radio Bacolod. Amo man ang akong amigo si SB member Henry Boy Gregas. Ang mapisan nga SB member sa Kawayan kay Mrs. Alma Gregas da, mayong hapon kita. Kapulo pa nga, pidagoro si SB member Gregas da sa Kawayan ay. Musta lang aton kasagpasayan, kaunsilor? Dagko na guro ay. Tulo ka may panagat po ni si Councilor Henry Boy Gregas. Magabalik ang inyo sa ring palatuntunan Action Report when we come back. Report ni Action Art ay hupon sa Kapitolyo Provincial kag report ni Action Dale Salazar sa City Hall. Sa pagparabalik sa inyo palatuntunan pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Makalimutin. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
agud handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang mga ka-aksyon, hinimo ng WHO Safe Hand Challenge agud handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang mga ka-aksyon, hinimo ng WHO Safe Hand Challenge agud handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene
gamit ang habon kag tubig o kung ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Sa aksyon! Balik din sa ato sila pagpakalagad action report afternoon edition Lunes. Na presentation sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinavaya, talos la ako di temporaryo sa trono Action Eric Bagbanwa. Mayong hapon dira sa mga taga Phase 3 sa kay Eva Milano. Mayong hapon dira kay Eva Milano sa Phase 3 Kadraman sa Manville Ceres Garcia kag si Kagawad Kato sa Carolina Street, La Carlota City. Nagapamati gisla ko no siling ni Inday Laila. Ayos. Salamat kidra sa inyo sining nga pagpamati sa aton diri nga palatuntunan. Si Aldwin Piansay kag si Mar Hibalo monitor man sa ato no. Cherry kag Nonoy Dwaryon kids dira sa Maaw, salamat gid sa inyo sini nga pag monitor pamati diri sa inyo nga palatuntunan action report afternoon edition. Baw hindi man magpaulihi si Parijun. Si Parijun kag si Kumare ko Ronalyn Solinap dira sa La Carlota City. Pamati gisaton. Salamat gid dira kay Parijun kag kay Kumare ta Ronalyn Solinap. Baos toto rigi ako isawa. Makuan man, mapagrit man. Ayos. This time i-check na ma-report na gikan sa ato sining nga mga patrol unit reporters. Unahon ta report live gikan sa Kapitolyo Provincial. Action Artay Hopon. Ngano mga balita ni Action Artay Hopon gikan sa Kapitolyo Provincial. Baw si Romo Pasaporte alias Kalbo kapamati mano kana meter na. Salamat kay Toto Romo Pasaporte. Duwa ko kahinablo si Mark Clarence kag si Clarissa Mitch gamonitor man siling ni Mark Clarence Cabarles. Ay puwerti saga monitor kadagli ha. Sige. Ayos. Believe. Salamat kay Toto Romo Pasaporte. Ari sa Action Art tayo hopon. Report gika sa Kapitolyo Provincial. Line number 3. Action Art may hapon. Please come in. Doga ubo ko hawon daw naka-istorya na yung gabigin sa gagawat sa pamukoy mo. Daw ba si may wala ka COVID? Hindi, siya ko istorya gani ko nakasinday ko sa tagang pamukoy sa gagawat. Yeah, mga balita sa Provincial Capitol Action ere. Kundi may ara sangging padalang sulat si Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Sa bahing sang konseyo sa Sudansyon Silay kaya pangayo sa approval la pati siling kinapopular sa provincial government nga gamiton nila ang Yolanda Housing dira i-develop gastuhan sa probinsya para nga maging dugang quarantine facility sa Negros Occidental. Okay. Now, i-check na po sa amay sang Silay pati kay Mayor Mark Gules kag sila nga kampante ko sila nga Action Art nga ina madasig na matrubahan since nga istorya na may samang sunandar sa council kag sila nga ang paglantaw sa konseyo nga iniyan ako nga bulit hindi lang sa tila mga lugar sa probinsya kundi nagalakip sa sila since nga damo-damo pang ginangan magpauli halin sa LSI pagkatto sa OFW mo kung mo overwhelmed na halimbawa ang ED Magalona kag ibang pagid karon na ginagamit as quarantine facility kung madayon ini nga ang housing o Yolanda Housing dira nga way pa managamit o kung yung tilay subong
ma-plastar ina kag pwede gamiton bilang quarantine facility, siling din Mayor Mark Goles, siling niya magkabulig inidepensa, agot nga makanikaw sa posible paglaton o kung paglapdang sa komunidad sa COVID-19 since nga hindi naton pagpapaulion nila yon ang pila ka mga ipaidalom sa swab test unless nga magawa ng result nila. Eh sila nga pila problema na yan karon bisar nga dako man si LGU ng LGU to nagka-problema man sa ilang quarantine facility, hindi pwede nga halugan sa provincial government ang regulation nga ila ginapatuman. So sila nga kung hindi naman nga gawin din sila nga may nagaw na bilin sa June, sila nga probably sa first week of July, maktuhan ginili sa council o konseyo sa ngayong panunsod dira sa bahin sa Silay City. Yari si Mayor Mark Goles. Si Presidente Duterte nagmanto sa amon nga kinahanglan tanan nga OFW nga magpuli batunon. Wala sa memo sinaki kung hindi mo na pagimuon problema kami sa babaw. Pailan kami kaso sina protection hindi lang sa syudad sa Silay kundi sa bilog na probinsya sa Negros Occidental. Kundi dalaman lang si Silay. Kung mag-abuting OFW kung tingin na swab test na sila gina-quarantine. Okay. Because ang provincial government ginakulang na sa quarantine centers kag sa lugar para sa mga OFWs naton nga muna ang mga mga modern day heroes naton. So we need to establish another center para ma-accommodate ang influx sa mga OFWs nga nag-aabot dire. Okay. So isa na kinapropose na lugar. Eric, sang interview natin kay Mayor Mark Goles. So sila niya, tawagin man problema dira sa miyanda sang uriyang panunsod sa area sang Silay. So puli mapadasig ang proseso sila. Kaya sila niya, in principle, okay naman na supportado man sa council kaya kinikilig na project ang funds sila madahalin sa provincial capital. Sa ngalan ni Action Marlon, hinawiya maritagkan sa provincial capital ang ka-action nyo, Action Art Taigupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat kinaksalar tayo po live report gikan sa Kapitolyo Provincial. Bawang hapon dira kay Architect B-Boy Crispo. Aragin si Architect B-Boy Crispo Galeo. Upod ni Parita John Solinap, no? Pare John, salamat, Ged. Tangon ko lang na. Sa mga taga-NPC office, baga monitor sila galidao, si Toto Georgine, si Patpat, si Comarico Crazy Samiliano, kag si Nanet Quabalhever. Wow, ga-monitor ka mo da, Ngayong hapon nila sa mga NPC officers naton. Aras la sa NPC da. Monitor gisa sa aton sini nga pagpangalagat. Ay, do mahuya man ta. Do nalipay ko kay nakapamasyal tos pari June sakon gali sa balay-balay ko to. Sa kita ito. May chimpo kag do may bakanting mga K9 mo pari June. Patira lang ah. Storya lang ta. Storya ta na sa kapihan sa GNG. Ay, perti. Sige. Halin sa report di action na Art, I hope po. Sa iluhan ta report di action Dale Salazar. Himata sa napatay ito bilang SAP beneficiary. Pwede nga magbaton ayuda para sa second tranche suno sa mga taga DSSD. Hari si Action Dale Salazar, report sa NGC. Action Dale, may hapon, please screen. Action Eric, may mga best Action Eric na may mga SAP beneficiary nga nakabaton sang first tranche sang social amelioration program nga ayuda nga nagtaliwan Action Eric. So pagklaro diri sang DSSD Bacolod, pwede sa gihapon nga mabaton sa ila sining mga family members ang ayuda nga supposedly batunon sang SAP beneficiary nga nagtaliwan Action Eric.
Ginpahag diri ni Mama Pasito Tero ang pamuno sang DSSD Bacolod na kinahanglan lamang nga mag-present sang himata o kung sino man dirang ngalan kaya sa social amelioration card o kung SAC form actionary ka ang death certificate kag iya sini nga ID sa tiod nga mag-umpisa na ang tagtaga na isang second transaction na Erika. Sunod diri kay Tero wala pagid sa karon sang fix nga petsa kon when gid ang SAP distribution para sa second tranche. Kasunod nga subungan daw tayo muna siya ang target dila nga matapos ang encoding sa mga himata action Eric no sa mga beneficiary sa tuyo nga hindi bala magdoble ang ayuda nga irasingin na baton gikan sa nagkalilain nga ahensya sang gobyerno. Yari palihaga ni Pasita Tero pamuno sang DSSD Bacolod. May nag-aas bala ma'am, what if napatay na mamang beneficiary, anong matabo sila? Ma-receive Japon nilang kwarta? Ang member ng beneficiary, yung first and second member nga ra sa format, Oo. amo nang makareceive. So ang document kay present nila upon magbaton? Death certificate lang. Death certificate, tama na. Oo. Free ang ID sang makuha in change Okay. grantee. So narika na batihan si Pasita Tero ang pamuno sang DSSD Bacolod. Dale, san ogid? Wala mo gabamang ko. Si Jackson Eric, san ogid ko ambot? Passionary kay subong adlaw pa ni ang final nga target nga petsa sang team sang DSSD Bacolod nga matapos encode bala ang tanan nga mga family members sa mga SAP beneficiary para kung magsunod din sa system action Eric dira may baluan ma-cross match kun bala ang mga himata nila nakabatod man sa ayuda sa DOLE sa Department of Agriculture kag SSS no so in kaso nga makitaan sa system nga may mga duplication nga nabatod sa ayuda ikakaso naman sa listahan actionary pero for sure ang bali Ma'am Tero maramano gida hatag or matupagid ining 6,000 pesos nga ayuda para sa mga left out families sang syudad sa Bacolod kag mga beneficiary man sa first tranche actionary kamo lang panawagan ni Ma'am Tero nga hulton gid lamang ang ila sila nga official announcement kag ang announcement man sang barangay officials kung ano ang schedule sa ila sila nga SAP distribution actionary kay depende man mo no kung pila dira ka venue ang ginpreparar sang barangay. Especially mga drag kung barangay actionary kay hindi bala maakomodar sa isag labang kadlaw kapag panagtag sining SAP nga ayuda actionary. So mo na balwam Tero pasensya no lawig-lawig ko ng lasining nga paghulat pasensya ay importante matupagid ang 6,000 pesos para sa mga SAP beneficiary. Kabay pa. Update sa balita ikan sa Bacolod City Government Center Action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat Giraction Dale Salazar. Report gikan sa New Government Center. Mayong hapon nila kag mayo lang nga pag-monitor kay Toto Ronald Florentino. Aramas Toto Glinard Antiporta. Ja monitor man. Sindayuni Bilaong. Monitor man sila ni Aldwin Fiansay. Magabalik ang inyo sa nga palatunturan. Action Report Afternoon Edition. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test.
Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuhan nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs. Action Radio Philippines Standard Time, +6-3. Ining na oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kan pinagkaipiktibo, wala na sang iban pa. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Una sa balita, una sa aksyon. No more time. Bye-bye time. Action Report afternoon edition. Lunes ka presentation, magatakop ini temporaryo. Balik ini buwas, same time, same station. Ato sa mga patrol unit report selection nga napalagad karong hapon. Action Artay Hupon, Action Dale Salazar, Action John Diaz. Sa patrol action Papang Nixon Taho. Technical partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgaro, po dire kay IT expert Sir El Rey Dotillos. Transmitter Control Tower Barangay Talok, Siyudad Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa alam nila po boy Action Marlon Hinavaya. Kita Action Night Patrol Program. Last 9 ibigya to alas 11. Ako naman sa Action Eric Magbaro ng kasabing salamat gid sang inyong pagpamati. Tubtubwas. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,